Libre sakay sa mga modernized PUV liwat ng patuman sa masunod nga semana. Pila ka mga pasero ginkalipay ini. Apan jeepney drivers nagakabalaka. Si John Sala nakatutok. Tatlo ka beses ka nagasakay sang jeep si Manong Teddy Boy halin sa Vili Arevalo padulong sa obra diri sa Parola. Sang may libre sakay pa sa syudad, nagalabot sa 30 pesos ang makinot sini sa isa ka adlaw gani dako nga bulig kuno para sa iya kung ibalik ang libre sakay. Okay man para sa akon kay makatipid ko, dako nga tipid ko. Gani good news para sa mga commuters ang natala ng pagbalik sang libre sakay sa mga modernized PUV sa syudad sang Iloilo. Madumduman nga nagutat biyahe ang mga ini sang Hulyo matapos wala mabayaran sang DOTR ang mga kooperatiba sang una gitpatuman na libre sakay isang bulan sang Marso tubtob Hunyo. Ngaway na kami ikasangkol nga ma-operate ang unit sa libre sakay kung hindi nila mabayaran kay lumos na kami sa utang. Tagway na gid nga pautang man sa mon. Dugang panialido kung mabato na nilang bayad gikan sa LTFRB, mahimo nga sa madason nga semana masugura na ang phase 2 sang libre sakay nga magalawig tubtob Disyembre. May order sila nga ma-start kami samtang na-process na mo ng mga contract servicing kag nakabayad na sila sa payout, ma-start kami dayon. Apang para naman sa jeepney driver nga si Manong Vernie, dugang naman ini nga palaligban para sa ila, bangod madulaan naman sila sang pasahero. Tama gid ka piyado dayon eh. Di kung may libre sakay ang mga yutang individual way na kuan way naman pangabian. Dula naman ang pangabian sa mga individual man pareho sa mga pangarkila. Na-download na sa DOTR ang budget para sa mga wala pa mabayaran nga libre sakay, apang ginahulat pang certificate gikan sa central office para sa payout. Upuod kay Cirilo Riduque, John Sala, 1 Western Visayas.